kalibutan ka ang palibot may ko na pati na ang hilik uton sing tawo. Ag diri pag nagdamo ang merkubyo o kon virus sa palibot nga makatapit sa tawo kag sapat. Apang hindi tanan nga mga merkubyo makahalit sa tawo. Kay may yara man nga mga merkubyo nga ginahimo sing mga maalang mga tawo, ang makabulig nga makatapugong kag makatapna si mga malala nga masakit sa tawo. Kay may mga merkubyo nga ginahimo sing tawo agon nga makahalit kag makapatay sing madamo nga tawo. Nga mga katawan sa duta. Hindi lang sa tawo kundi sa tanan nga may kabuhi sa kalibutan. Gamiton ini nila sa pag-abot sang gira apang initanan kinaandan na lang na ginahimo sing tawo sa kalibutan sa paghimo sing malaot ug malain nga bulaton. At kung mag-abot man gid ini nga malala nga balatian sa kalibutan kag magalapta apang ini nga mga masikit madali na ini matapna kag mapunggan sing mga maalam nga tawo. Nga nagatuon sa sining nga mga butang tungod sing kinaalam ay ihibalaw sing tawo sa sining nga panahon kay ini nga masakit kag kalabida gintagna na ini magabot sa sining panahon nga wala sing may makapugong nga mga kalamidad masakit pa misti trahedya gutom paghingabotay pag-ilaway na nagkalain na nga duog sa kalibutan kag karon ini na kita magkatingala kun nga nagabot na ini nga mga butang tungod sing pagdamo sing tawo at kahimuan nila nga hindi maayo kag amo ini ang nagaalabot sa kalibutan nga wala nagbalik sa ila apang initanan nga mga butang umalagi na lang ang nagkatabo sa kalibutan nga hindi na itong kahadukan o tagkon mag-abot man gid ini mangin maiso ko sa pag-atubang sinitanan kaya ini nga silyo 3 may matabot diri nga mabudlay nga atubangon sa mga katawan sa buos kalibutan nga wala nila. Ginapaabot nga matabo sa sining nga panahon. Tungod kulang kita sa ihibalo kag alam kag wala naton ini natulupangdan ang dako nga problema nga magaabot sa kalibutan. Ag hindi naton malikawan ang dako nga problema sa nga aton atubang sa sining nga panahon. Kay may madamo nga mga katawan nga wala gid nakahibalo kung ano ini nga mga problema nga magaabot sa bug-os sa kalibutan kay tungod ang mga katawan sa kalibutan nawili sa mangkad pagkabutang sining kalibutan kag wala gid nila ginpadalma na sa ila hunahuna kag paminsaron kon ano ini ang dakong problema nga atubangon sa mga katawan sa buos sa kalibutan tungod sang ila kasako sang ila pagpangabuhi kag pagpangita sa pagkalibutan nga mga butang tulabi na gid ini ang manggad amo ini nga wala sila nakahibalo sini nga mga butang. Apang may mga tao man nga nakahibalo kung ano ang madangtan sining kalibutan, isa na diri ang tumuluo ni Kristo. Nga bisan pa sang una nga panahon ang mga tumuluo sang Dios o kun manalagna nagtagna sila sa mga palabuton sa panahon kanatuman. Bisan pa sa subong nga panahon ang gintuton-an ni Kristo nagatagna man si mga mahanabo sa kalibutan. Kaya ini sila ginupdan sing balaan ng Espiritu. Nga mo ni padala dire sa kalibutan. Nga mo ang magasugid sa ila sing kamatuoran na nahanungod sa palaabuton sing panahon. Nga bisan pa sa panahon ni Kristo nga siya nagwali sing maayong balita. Si Kristo nagapungko sa bukid sang Olibo upod ang iya mangintutunan nga nagasiling. Siya kanagtagna sing tanan nga mahanabo sa kalibutan. Ang isa ka pungsod, magasalakay sa isa ka pungsod. Mabatian ninyo ang linupok sang inaway sa malayo kag mga balita nga gira sa malayo nga duog. Kag mabasko nga linog, gutom pamisti na kalain-lain nga duog sang kalibutan. Pero hindi kamo mahadlok. Kay ini nga mga butang matabok gid man pero hindi pa ni ang katapusan. At diri sa panahon nga ini may madamo na kita nga mabatian nga nakatabo sa kalibutan.
Si Kristo na nga nagasiling. Pero pag abot siya ng mga kalalatan, may madamot din yung mga Kristohanon nga magabiya sa ila pagtuo sa Dios. Kung nga magabiya sila sa pagtuo sa Dios, tungod sa mga kalalatan nga magaabot sa kalibutan. Ang ila pagtuo sa Dios, tungod sa mga kalalatan nga magaabot sa kalibutan. Kaya ang pagtuo magabugnaw kag magaluya sa panahon niya ni. At diri makita ang inyo kabakod kag kapag-on sang inyo pagtuo nga hindi kamo malingkang kag magaluya. Kay may mga madamo kamo diri nga maagyan nga mga pagtilaw ang mga kabudlay nga inyo maatubang sa sini nga panahon. Apang si Kristo nakasiling. Kag nagapangako siya sa mga gitutunan nga hindi ka mo magkadlok kung malingkang sa inyo pagtuo. Kaya mag-aabot sa inyo ang Espiritu sa kamaturan. Ipadala sa buos kalibutan. Kaya amo ini ang balaan ng Espiritu sa Diyos. Nga amo ang manabang sa mga Kristohanon. Kaya kung mag-aabot ang tanang mga kalalatan sa duta, ini ang Espiritu sa Diyos, amo ini ang mag-aabot sa inyo. Punon si kaisog. Kapag on ang inyo pagtuo kay Kristo, ang Espiritu ni Kristo amo ini ang mga proteksyon sa inyo kung mag-abot ang nasari nga kalalatan sa kalibutan. Kag opdan sa pamisti, pag ilinaway, paghingabutay sa pungsod sa kalibutan, kag dili mag-umpisa ang una-una si mga tubulusan ni Kristo nga magahuyang kag magaluya. Ay tungod sa ilabalatya nga tawhanon, ang kaulba kag kahadlok makatubo sa ilabalatya nga ang nag-abot ini nga mga kalalatan sa ila kabuhi. Ang ilabalatyagon nga nakadaba-daba nga daw pareho sing kalayo sang una magabugnaw nga daw pareho sing yelo tungod sa pagtilaw sa ila kabuhi kun nga anadula ang ilabalatyagon sa pagtuo sa Dios. Kay ining tandaan nyo, ini ang Silyo 3 nakapakadto kita. Sa dalan nga madulom magamo magarot kapag hingabutay, kapag ilinaway sa mga pungsod sa kalibutan. Pag dili na mag-abot ang sunod-sunod nga mga problema sa kalibutan, pag dapat natin dumon ang mga tingintag na ni Kristo, kag pabakudon natin ang relasyon sa iya. Ay tungod sa iya kamatayon si Kristo, ginbakal kita para mangintawo sa Diyos. Dapat kung ano ang magyan natin nga mga kabudlayan kag pagtilaw nga atong kabuhi sa panahon ni mangin mabakod kita sa pag-atubang kag pagbaton sinitanan. Bilangon lang nato nga nagapasaan kita sa mga mabukat nga pala sa adong sa atong abaga ka ang siling ni Kristo. Biskan sino nga wala nakapasaan sa ako galingon nga cross kag nagasunod sa akon, hindi mangin akon gintutunan. Ang ini ang aton nga maagyaw sa sini nga panahon, ang pakabakod kita nga magsalig sa Diyos kay siya magabulig sa ato. Kay magpadayon kita sa pagpangamuyo sa adlaw kagabi kay may dako ini nga balos sa katapusan. Ang dumdumon ninyo ang tanan nga mga pag-antos kay mga kabudlay nga inyo maagyan sa sining kalibutan, ang tanan umalagi lang sa atong kabi kay tungod ang atong pagtuo ag pagsalig sa Dios magadaog kita sa tanan nga mga sahi nga mga pagdilaw ka mga kabudlayan nga aton maagyan sa sining nga panahon.